Ang balahibo sang pispis. May nakita si Ben nga balahibo sang pispis, puti ang balahibo. Nahulog ini sa duta. Ginpulot niya kag ginbutang sa kahon. Himuon niya ini nga koleksyon. Gusto niya sa mga butang halin sa palibot. Ang balahibo sang pispis, that mean, a balahibo is a feather, and then a pispis is a bird. So the feather of the bird or the bird's feather, in a way. May nakita si Ben nga balahibo sang pispis. Nakita is like saw, past tense. So Ben saw a feather of a bird, a pispis. Puti ang balahibo. So the color, puti, it's a color. So white is the feather. So something like that. So the color of the feather is white. Nahulog ini sa duta. When we say hulog, it like fell. So it fell into the ground or the soil. Duta is soil or ground. So it fell to the ground. Ginpulot niya kag ginbutang sa kahon. To pulot means to like pick. So he picked it up. Ginbutang is like place on a box. So he picked it up and placed it on a box. So a kahon is a box. Himuon niya ini nga koleksyon. Himuon is like will use in a way. Collection is a collection. So he will make a collection out of it. Gusto niya sa mga butang halin sa palibot. So gusto is like like. So he likes things. Butang is a thing. Mga butang is like plural things. Halin is from like the environment or palibot. Ang balahibo sang pispis. May nakita si Ben nga balahibo sang pispis, puti ang balahibo. Nahulog ini sa duta. Ginpulot niya kag ginbutang sa kahon. Himuon niya ini nga koleksyon. Gusto niya sa mga butang halin sa palibot.